Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Wani pagkilo. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyong pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Hingi, dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sa aga! Good morning, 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 good morning! Welcome na sa itong magpalayang subong aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Domingong adlaw mga ka-aksyon. Today is May 30, 2021. Panibago na naman nga adlaw mga ka-aksyon para sa aton kaugalingon, ano? So gani sa mga tao na kami ara sa pagkakatuan nga importante, kag may ara sa pagahimuon nga importante. Bugtaw na kamo dira, dakpan nyo ng balde, habon, kabo, kag maligo. Dugay na kamo dira laminday, dugay na balik dira sa inyo ginahigdaan. Kamati mga ka-aksyon, no? Pag nagbalik ka dira, ina ang magaresulta sa pagkaburaw kag pag binasulay nan. Ginambalanta na gid ka pagbangon ka, nagbalik ka pa siya ka train. So gani mga ka-aksyon, let us prove that the Filipino time is always on time. Siyempre, mga ka-aksyon, ano, yari na naman kita sa itong programa, maghahatag enerhiya, magapamukaw sa inyo, kag siyempre, maghahatag yuhom sa tagsa-tagsa. So, ganing sa mga tao dira, ha, nga masubo nga adlaw, or kagapon pa nagsugod, ano, hindi magproblema, mga ka-aksyon, ano, kabanti, ang aton nga kabuhi, basta ganing may ara sa problema, may ara, ginasa sa ginatawag naton, nga kaakibat nga solusyon. Hindi dapat madulaan siyang pag-asa. Kung ginbaylo ka niya sa iba na pabayida siya, no? May maabot sa imo nga sobra pa sa iya magpalangga. Di ba? Hugot na nga pagtuo, ah. Maabot gina siya. Si Mr. Forever, wow. So anyway, mga ka-aksyon, na subong adlaw, it's May 30, 2021. Uy, kagapon mga ka-aksyon, ha? Kagapon, Sabado, May 29, ang syudad sang Bacolod ang nakarecord naman, ha? Sang 89 kabag-o nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa Bacolod. So, 85 diri mga ka-aksyon ang local transmission.
kag apat naman diri ang LSIs. So sa history sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon, kung COVID-19 ang pag-istoryahan naton, ini nagdangat na sa 9,418 cases of COVID-19 kag 1,192 dire ang aktibo. So kagapon man mga kaaksyon na record man ang isa katawo or pasyente nga napatay sa COVID-19 kagapon. So, amo na mga kaaksyon always gid na remind sa aton sang aton diri nga LGU nga hindi tagid pagkalipatan. Kay mati wala pa ni matapos ang aton nga away sa COVID-19 Let us always wear ang aton nga face mask, ang aton nga face shield, permit hugasan ang aton nga kamot o magbutag dira sa alcohol mga kaaksyon. Kag syempre, hindi tagid pagkalipatan ang ginatawag naton nga social distancing or physical distancing. Kaya wala ka kapakuti mga kaaksyon mo. Kung diin halin dira ang imo nga tupad, basi bala nagbiso-biso to bala sa positibo sa COVID-19 no. Lain gid ya ang tao nga nagapanigurado kumpara sa tao nga pawarat lang bala. Kamwat may. So lain gid because of COVID-19 mga kaaksyon, hindi ni siya lahog-lahog. It is pandemic. Okay? So anyway, para pag-istoryahan in connection man sa COVID-19 mga kaaksyon ang mga doktor kag iban pa nga mga eksperto ang nag-warning sa mga tao sa India nga hindi pag-ipahid sa ilang lawas ang higko sang baka. Kaya ba may pagpati sila mga kaaksyon nga pinaagi sa pagpahid sang higko bala sang baka, sila ang makabato sa COVID-19. Siguro mga tao dito sa India ang nag-struggle na or nag-panic na mga kaaksyon. Ining parte bala sa pagbato sa COVID-19. Di na kita magtandog sa relihiyon mga kaaksyon because kita ginarespeto taman ang ilang pagpati. Okay? So again, sa pungsod India mga kaaksyon ang mga doktor dito kag iban pa nga mga eksperto, ginapilit ang mga tao dito nga hindi pag-ipahid sa ilang mga lawas ang higko sang baka sa ilang mga lawas sa pagpati nga sila ang makalayo sa coronavirus. Ang mga medical officials mga kaaksyon ang naghambal nga wala sang scientific evidence sa likod sa ginahimo nila nga pagpahid sang higko sang baka sa ilang lawas. Nagbabala ini nga mabutang nila ang ila kaugalingon sa peligro sa iban nga masakit pinaagi sa higko sang baka. Base man sa mga interview sa mga tao dito sa India mga kaaksyon nahimo nila ini tungod sa nga pagsaka or madasig nga pagsaka sa COVID-19 sa India. Base sa pinakaulihing nga datos ang World Meters kag World Health Organization mga kaaksyon ang India ang mayara na subong sang 27,729,247 cases sang COVID-19. Kag ang mga napatay dito sa India mga kaaksyon ang nagsaka na kag naglabot na sa 322,512 ang mga nagkalamatay sa COVID-19. Ang mga pasyente sa bilog nga pungsod sang India ang nagaatubang man sumo mga kaaksyon sa malala nga problema sa pagkakulang sa hospital beds, oxygen kag bulong, rason ini sa madasig nga pagtaas ang numero sa nagkalamatay sa kulang nga pag-atipan sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Sa western states sang Gujarat, may mga tao dito nga nagkanto sa balay sa mga baka nga kagagin kuberan ang ila bilog nga lawas sang higko ihi sang baka once a week sa pag-asa nga ini ang makapabakod sang ilang immunity kag makarecover sa coronavirus. So sa inyo dira makita mga kaaksyon sa ato nga Facebook live
ina ang mga pamaagi sa mga taga-India kay para mapabakod kuno ha ang ilang immunity kay syempre makarecover sila sa coronavirus. Kay mati mga ka-aksyon patagaan kamo sa impormasyon. Ang mga baka ang ginakonsiderar nga sacred sa India. Ang nasambit nga sapat ang nagasimbolo nga kabuhi kag kalibutan sa Hindu nga pananampalataya. Sa manabok ang mga centuries mga ka-aksyon pila na ka mga tinuig ang mga nagliligad. Ang mga Hindus ang nagagamit sang higko sang baka para tinloan ang ilang balay kag para man sa mga pangamuyo nga ritual sa pagpati man nga ini therapeutic kag antiseptic properties. So amo na mga ka-aksyon ang natabo dito sa India. Ang iban ganito ginapang buka na nila ang ilang mga santos pero ina yung mga ka-aksyon na balita, okay? Ay syempre sa ilaman magpapagpati nga pinaagi sa pag cover sang ilang alawas sa higko dira sang baka, sa pagpaligo dira sang ihi isang baka. Ina ang makapamaayo sa ila, makapabakod sa ilang immunity kaga para makabato sila mga ka-aksyon sa ginatawag naton nga COVID-19 which is pandemic nga ginaatubang sa bilog nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Kung galigiti hambal man sa mga eksperto, hindi ini makabulig sa ila kag base pala mabutang pangkaugalingon nila sa peligro sa iban nga masakit nan. So again mga ka-aksyon, sa liwata, hindi man naton gusto nga nga matabo ini sa aton Dres Bacolod. So gani sundon tagid pirmi kung ano dira gina-remind sa aton nga mga opisyalis Dres Bacolod. Kay man tibis kana ano diri kapag tinguha sang aton nga LGU sa pagtinguha sang aton nga Mayor Evilio Biglionardia. Kung kita mismo ka mga tao mga tig-as ang ulo, wala gid gyapon ya pakatuan ning atong pagbato sa COVID-19, di ba? Wala sang pinakabakod nga opisyal kung ang tao wala nagaog yun sa ginapatuman nga layis ang aton diri mga opisyales. Okay? So dapat be a good boy, not a bad boy. Alright? So muna mga ka-aksyon ang natabo dito sa pungsod India. Kag anyway, para subok pag-istoryahan na naman nato na kung ano ba ang natabo sini nga adlaw, May 30. Pero mga ka-aksyon, ini siya tuig 1892. Wala ka pa sin mabunag mga ka-aksyon? Talaban, tanangin kita, di ba? Kaya manti, ini nga tuig 1892, buhi pa ni si Jose Rizal. Ginbunag si Fernando Amorsolo. May 30, 1892. Nakabati kita sa pangalan ng Fernando Amorsolo. Ini siya ang mabatian nato na samtang naga-eskwela kita, di ba? Galay kita isbong face to hindi na no, online na. Hindi na siya face to face unlike before, di ba? Pero mga ka-aksyon, para i-discuss, tagaan ka mo siyang basic information kung sino bala ining si Fernando Amorsolo. Basi bala mabinsar ka mo dara ang pag-istorya ko sa inyo si Fernando po Jr., di ba? Di gani, Fernando, tell me when you will be mine. Akalayo. Kwando, gali na yan, oh. Sa mga ka-aksyon, si Fernando Cueto Amorsolo ang isa sa pinaka-importante nga artist sa sining sang Pilipinas. Si Amorsolo ang isa ka pintor sang laragway sa mga tao kag mga baryo nga lugar sa Pilipinas. Inabala mga painting nga makita mo mga ka-aksyon bala ang bukid sang Pilipinas, ang ginahimo sang farmers, ang pagtahi sang aton nga watawat, inabalang do ka nature, balang painting, do pagtulok mo sang painting niya, do ka mag-an nga do nagabalik ka sa daan nga Pilipinas, nga less problem, nga hindi problema ang pagkaon, hindi problema ang kwarta. Kag syempre, isa man dira mga ka-aksyon, ang matuod-tuod nga paghigugmanan. Kaya ba't isang una ko no Huwag ko naghambal sila, but according man sa mga katigulagan mga ka-aksyon,
kalabanan gid sa mga tao kuno sang una loyal sa ila ginapalangga. Nan, di ba la? Sang una ya kung may naluyagan kaya nga babae ginakadto ang balay kay ginaharanahan, di ba? Kung matuod-tuod mo ka palangga ang isa ka babae, ang lalaki nagakadto sa balay isang babae, di ba la? Nagapangaluyag, ginapagilala man ang ginikanan sang babae. Pagkabuas ang lalaki nagapamisak sang kahoy, nagapanag-ub sang tubig, di ba? Nagahatag sang bulak dira sa palangga nila nga babae. Sumbong kung palangga mong babae, hindi man tanana, ang ginahatag kuno di na bulak kundi beer na. High-tech na, no? Kaya siyempre, pati ang pagpangaluyag, subong online na, di ba? Hindi na face-to-face because of the COVID-19. So muna, nga layo gid kuno ang ginahimo sa mga Pilipino sang unang panahon, subong, di ba? Kag syempre, ang mga balaklon sa una barato kaayo. Kag inabalang simple life. Kag syempre, grabe ng happiness sa mga Pilipino sang una. Inang kalipayan because mababa lang sang una ang kaligayahan sa mga Pilipino. Pero, para balikan si Fernando Amorsolo, mga kaaksyon, madasig siya nga nakilala tungod sang pagka-creative niya kag eksperto sa pag-usar sang masanag nga aspeto sang sining. Siya ang ginbunag sa Paco, Maynila. Natapos niya ang iya pag-eskwela sa sining sa Liceo sang Maynila sadtong 1909. Ang iya pagkanto sa iban nga pungsod ang nagbukas pagid sa iya nga mata o nagbukas pagid sa mata ni Amorsolo sa pangdayuhan nga pamaagi sa pagkurit kag pagpinta. Nanginhandom ni Amorsolo ang makahimo sang laragway nga makabayan nga puno sang kasaysayan. Sa tiyempo sa katawhayan kag giyera, nagapabilin ang espiritu nga ini sa paminsaro ni Amorsolo nga nagbunga naman sang mga drawing nga nagakorte sang pag-asenso kag pagbutang sang tuod nga nagakabagay nga pagkatawo yuhom balatsyagon kag kalag sang mga Pilipino. Tungod sang iya mga nahimo kag mga hilimuon sa iya creative nga kamot mga kaaksyon, sa bulig sang lapis kag pintura, ginbansagan si Amorsolo bilang unang pambansang alagad ng sining sa Pilipinas. Sadtong 1950s, hasta sa iya pagkamatay tuig 1972, si Amorsolo anay ang makapinta sang pulo ka mga laragway kada bulan. Pero sa ulihin niya nga tuig na apektuhan ini sang diabetes, katarata, rayuma, palanakit sang iya nga ulo. Sa edad nga 70 mga kaaksyon, nagpaidalom ini sa operasyon sa pagkuha sang iya katarata. Isa ka operasyon nga hindi naging upang sa iya pagdrawing kag pagpinta. 2 ka bulan matapos ma-ospital sa San Lucas, Maynila, si Amorsolo mga kaaksyon ang nagtaliwan sa sakit sa korason. Ina siya natabo mga kaaksyon April 24, 1972. Siya ang napatay sa edad na 79. So 4 ka adlaw matapos ang iyang pagtaliwan, siya ang ginpasidunggan bilang pinakauna nga national artist sa painting sa Cultural Center of the Philippines ni Presidente Ferdinand Marcos. So, mga kaaksyon, isa sa mga sikat nga mga obra maestra muna siya ang Planting Rice nga inyong mandira makita sa aton nga Facebook Live ang Planting Rice, Dalagang Bukid, Defense of a Filipina, Making of the Philippine Flag, Afternoon Meal of the Workers. So sa inyo makita dira mga kaaksyon sa itong Facebook Live, inabalang ginapakita niya kung ano balang ginahimo sa mga Pilipino sang una, inang matapos dira ang ilang pagpanguma, ano balang ginahimo sa mga Pilipino, nagakanto dira sa idalom sang kahoy, kag upon man dira ang ilang asawa, kag ang ilang mga kabataan, kag sila ang nagadungan sa pagkaon dira or pagpaniaga. Amo na ginahimo sa mga Pilipino sang una ang ginahimo sang asawa sa balay, di ba? Naga-atipandra sila mga kabataan, nagaluto nan. Kag syempre ginapapakaon dira mga kabataan.
Apang ang bana naman niya nagakadto dira sa bukid para magtanom dira sang posible nila nga ibaligya. Kag syempre makaon man nila sa ilang nga panimalay. O gali kiti hambal nila kuno subong niya, tiyan mo man sakto man na. Pero hindi man tanan ha. Nga ang mga bana nagapangita kuno siyang, di ba, kinawala, gaubra dira tapos ang asawa sa balay. Kag nagaatipan man sa mga kabataan. Pero pag may time, nagahampang sang madyong kag tong its na. Oy mga kaksyon, subura da ari it's pandemic kabudlay mangita siyang kwarta. So dapat gid nga we should always spend our money wisely na. Hindi kay sila nga pagkakwarta ala madyong tong its to, di ba? Madakpan ka mo dagani sa mga mamang pulis nato, na mga pulis naton dira ba kalulo oy gid ka mo. Nan madyong pa more, tong its pa more na. So muna mga kaksyon ang mga obra maestra sang aton nga pinakauna nga national artist sa Pilipinas, si Fernando Amorsolo. Siya ang ginbunag subong adlaw May 30 ina tuig 1892. Anyway, mga kaksyo, magabalik kita batapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga ka-action, nagabalik kita sa atong Facebook Live. Alright, so magatamyaw kita sa mga nagkomento sa atong Facebook Live. Anyway, do not forget to like and share ang atong Facebook Live. Anyway, ginatamyaw naton sa isa ka mayong aga ha, si Attorney Mark Steven Mayo. Okay, nagkapamati man sa atong programa sa bunga aga. Thank you so much. Kag man sa kay Ernie Odasco Lidas. Good morning. Kag-ari aga pag yun nagkomento sa to nakita ko na ni. Good morning sa kay Mileli Oligo. Good morning Mileli, pangapinada para madulang tuyo. Good morning man Aquarius Maldita ako. Good morning Action Red and also to all the listeners of Action Radio watching live here sa Hong Kong. Thank you so much Aquarius and Philip Lorente. Ari aga pa nagbugtaw, nagliga to doon na adlawan siya, no? Or basta may ginahimo lang. Vanessa Mayo, good morning Action Red. I love your program watching from Minnesota Nail Fox Salon. Wow, sana all nagapasalon, di ba? So, anyway, good morning dira sa kay Vanessa Mayo. Ay, di gali ano, kinmention ko kagay na adlawan sa bugtaw, hindi. Basta siguro maginihimo lang nga importante. Good morning sa liwata. Vanessa Mayo, kisa sa aton mga avid listeners. Kag syempre, good morning ba na sa kay Justin Gleisel Piao, dira sa may Silay City. Thank you so much sa pagpamati. May negosyo, ina niya kapihan dira sa may Silay. Bo, grabe, plakadlaw, big time na rin si Gleisel mo. Pilakadlaw din na siya ma-reach. Good morning, Gleisel. Good morning man sa kay Athia Kim Eriman, good morning sir. Monitor lang kami diri sa Mauricia. Vanessa Mayo, Mileli Oligo, happy Sunday. Okay, tamiyaw ko Atimay, Kagmunet Lubaton, Kagawad sa Mambulak Silay, natamyaw ni Mileli Oligo. Salamat. Agariba na, ginatamyaw man natin si Gloria Espinosa Isturiz Abalahon. Good morning, Action Red. Tamiyaw ko please, Nanay Charito, kag ang bana ko nga si Noel. Thank you, Miss Gloria. And Milili Oligo, happy Sunday, Inday Vanessa Mayo. Sunday diri sa aton, sa Ilagoro, Sabado pa lang, no? So anyway, good morning sa liwat, Milili Oligo. Kag Jinky Dia Lagdon. Happy Sunday, Gawad! Action Red kag Mr. B-Boy Villasor kag sa tanan nga family ko sa barangay Pandanon DSB kag sa tanan nga members sang EFC. Okay, thank you so much Jinky. Jinky di Alagdon. Hi ma, ari parente ko man Erlinda Salgado, aga pa nagabugtaw na kada Domingo. Erlinda Salgado, good morning Red Salgado. Greet naman Myra or Mira Salgado. Broqueza gapamati dire bugtaw na. Wow. Nagbalik pa sa Katri, dapat mukaon ni siya. Morning Manjo Arnejo. Good morning Action Red. Monitor kami diri Dan De Los Santos, Elbrain Rojo, Arcon Tuvida,
Romnick Hamilo kag Abdul Bukol. Wow, unique man nga pangalan iya no, Abdul Bukol. Umania sang Pakul, Bago City. Happy Sunday man sa ilan ni Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, Sir Mileli Olego, Sir Bia Jonathan sa Victorias. Okay, kag Sir Michael June P. Season and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Madamo nga salamat, Jinky. Kag Mox Espaniola. Eddie Laus nag-comment man diri ha. Good morning, Action Red. Gamonitor kami diri na Isabel diri sa Victoria City. Madamo nga salamat. Mox Espaniola, good morning, Action Red. Good morning, live sa Isabela. Thank you, Mox. So anyway, mga kaksyo, kamo dira may ara sa mga jokes or may ara kamo dira sa gusto pang ipatamyaw, i-comment lang diri sa atong Facebook Live because may ara pa kita sang second batch of greetings sa atong pagbalik. Okay? So dira lang kamo ha, tutok lang sa Action Radio Bacolod. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tinuig na nagligay. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Sa mga tao dira kabay ara sa pag-imuon nga importante kay syempre may ara sang pagkakantuan nga importante. Ino gid nakamo dira balik sa inyo nga hiligdaan na maburaw gid kamo karon. Tugay na laminday diretso na sa banyo pamubo na to para madula dira katuyo sa imong nga lawas. Anyway, subong mga kaaksyon na para ihatag sa aton ang pinakaulihing update dari syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod subong nga aga aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon. Action. Okay. Okay. Okay lang, Action Red. Okay na. Salamat, Action Red. Sa nga matarion ang lokasyon sa patrol diri sa may dalan sang South Capitol. Diri sa may kilid lang sa Provincial Capitol Lagon Anda Park. Madugay-dugay man nga way naton ma-check diri ang sitwasyon sa tion sang sini nga mga inoras, Action Red. Before 5 a.m. kahina nag-standby kami diri. Kaya gin-check namon naka-off ang lights pero may mga tao nga naga-walking-walking naga-jogging-jogging. Pwede ang kanabon sa mga tawag sunred, pwede mo maisip sa imo sa nga tudlo mo. Bahaw. Kaway kalapot pulo gorobla. Jutay lang. Kay man una bes ang kagapon diri sa istriktong health kag safety protocol. Antes kag sunred makasulod unlike sa NGC New Government Center. Way na ito chekyar. Importante libot-libot ka lang to. Ang iban dali, imbes ka magsulod sa Capitol Lagon, sa dalan sila nagadjaki Action Red. Ang libutan mo ni square inisa mo. Dalan sa North Capitol, liko ka sa may San Juan, liko ka di sa may South Capitol, liko ka naman sa may dalan sa Lacson. Halong ka lang galing, bulubalikid ka lang, hindi ka lang maghalagid ka patungas dalan. Kay hindi mapaktan may mga salakyan nga nagkataruting ilan sa kadalagan Action Red. Yes. Delikado, siguro ang iba nga gaman yun, iba lang sa salakyan, iba sikon na ang over may blast. Nakbalo nga may tao ka nagalakas kilis ang dalan. Anyway, dugay-dugay, may ara Action Red sang
makapig na itong lapnagon nga brownout matabo des Pangulo do. Subong adlaw nga matabo ina. Yes, Akson Red kay kon isipon tani ang mga lugar based sa advisory. Again, pag-Akson Red sang Sereco, May 30, 2021, ito po silikon sa mga adlaw. Handa na kamuda, kay dugay-dugay matabo na ni. Pero anyway, Action Marlon, maging pagwa sila kung anong specific nga lugar be or barangay ang maapektuhan sining brownout? Damo Akson Red, damo ni ho, 6 a.m. to 4 p.m. Ba, lawig-lawig ba? ba? Kung isipon takso, red mga ni mga pulo ginikoras Pulo. Pero yung suri Akson Red, why man siling ganapot kitag pulo ka oras, kaya isa masabi ka katabo, kung maingagaw malang nila, ang ila siling ang rason na pinakauna na maintenance activities mo, per mega katabang sa red, why na niya kalapot sa bunang oras na. Pag tapos nila siling trabaho, ginabalik mo nila sigida, why na ginabalapot pa ang siling 6 to 4 p.m. Why na ginabalapot 4 p.m. Kung gusto nga katabukan yung alas 3 pa lang, nagkabalik na Akson Red ang power sa kuryente. 6 a.m. to 4 p.m. ginabasihan naton dari Akson Red ang maning advisory yung pagwa sa Seneco. May 30, nagligad pa lang yung May 28 in pagwa na nila Akson Red ni kay kamayara sang langat pa lang ang preparasyon ang ilan sa mga konsumidor. Palubudlay nga man pag May 30 ang schedule, pagwa ka May 30 man, dako kinay kwan. Daw mareklamo sila. Mo ginama ipwal. Kay wala iban sa data, way nakapreparar tapos ang iban dra butan ta nakaplano na daan nga manglabanan. Galiban, iban Akson Red pinalutoon parang nobla. Ining frozen food. Isa pa na. Pati kon ang lutoon niya, inubsulod niya pa lang sa freezer. Mayor ko tani, kon May 30, lutoon niya na. Sulod niya pa lang sa freezer, Akson Red, mapanagpudag na kuwan pa na mo, matingitan pa na ko kaysa. Kaya mati, laing ibang tuod na gulpihon lang. Gani. Konsumidor, so nagligad pa rin nga May 28, ang ilas rin pag-Akson Red nga advisory. Ang rason sa damo-damo ho, NGCP magkapatingayon sang opening kag closing sang circuit breaker sa ila sa NGCP compound sa Maragay Masilingan. May araman sang pag-ilis replacement sang potential transformer para sa Alihis Substation revenue metering kag pagpatingayon sang preventive maintenance sang 30 MVA Alihis Substation. May line clearing man ang pagatigayonon ang sakop sa Bacolod Alihis 69 kV transmission line kag Alihis feeders. Di Alihis. Alihis gid ang apektado gid no. Oo, portion lang sa Alihis. Okay. Hindi po sa likon kabugusan nga barangay, no? Bacolod Girls Home, Purok Pagasa, Jan Bilakson, ICC Village, Green Place sa Division. Araneta Highway, Monarch Equipment, down sa Medalya Elementary School, Air Subdivision. Bukalaba, gali siyang cover ya. Also sa Woodstock ho, Villa Cristina Subdivision, Barangay Tangob ni. Bao. Dalaman na dira ang Purok United Roadside ha? Sakop na ni kay. Labot ka gida. Purok Otsowaybay, Gardeville Subdivision, Florenceville, Manville Subdivision, Aquina Village. Mayaraman AF2, porosyon gapon sa Alihis Road, Alihis Substation, pagkadto sa area antes ang Maranata. Nakita ko man diyo, dala ang Hinobeya Residence. Muna nga naglikat nga may tutihit, nagpreparar na ko. Abi ko nagbakal ka na sa solar mo direction Marlon? Away. Bakal ko na ng generator. Galing mahal. Hindi. Ano? Okay man ang price niya. Galing kay do ka pinasahi, do nga sahi sa generator. Nga man. Kay magamit mo siya kung saksak mas kurente. Hindi ka lang pwede kargahan, galing isang krudo, dapat isaksak mo sa galing sa kurinti. Yan, generator. Magandara ko. Kapag saksak sa kurente mo. Doon guwa sila galing, doon refrigerator, gapon. Taklong ratan Sila nga sir, basi kung makibot kas na. Sahi na yan. Kaya ginasaksak na yung kurente.
Ay, kasandiyam. So, damo aksyon na red. So, preparar lang kay damo din ang mga area ho. Okay, hari pa din Gonzaga, Barangay Bansilingan, Villa, Olympia Village, damo lang. AF4, Transcom, Back to Valihis, Substation Oriental, and Motolite, A1 Gas, muna sa. Bacolod Memorial Park, Sakopan, Isan Alcohol, Wow. Lopez South Square, Yara Pagid AF5, Baro Misa Metal Corporation, Wow. Pagini Street, dari na sabay downtown area ho, Rosario Street, National, Bacolod City National High School, Abacap 6, Espinos Village, Damogid, no? Sigur- Yara Pagid, isa man sa nagapadelay din sa ubran ng Kisabala Action Marlon, hindi ba lang pag-ulan kung Kisabala golpeada nga, ina ba lang damol nga ulan, no? Oo, hindi sila makapatayo sa maintenance activities. Muna ang nakaschedule na sila, nakasugod na sila sa ila na nakapag-ubra. Pagkatapos, naman tunga-tunga, alas 11 sang aga, alas 12, gulpi lang bala bumundok dira o maghulog dirang madamol bala nga ulan? Oo, na-check na ton ang tiyempo ta. Subong aga, ako gina-predict ko lang niha, hindi pa ko siling kuhan kiti madugpakot. Kung langit nga situation ato sa di nga basya nagsunred, subong aga may masingkal nga init kita laban-laban nga ma-experiensyahan. Pero kung hapon, doon di tigil babalaan ang dalagan sa tiyempo kay sama sa sured sa hapon nagatupang ulan mo. Gani, kag tapos may arabag isa Action Marlon, ginabalang gainit siya, tapos nagaulan? Naman ang resulta kung kisa, mayara kita sa ginatubang nga nagakadlaw nagahipi. Gani ka, So, naguro sa muda. gani kay minestorya ko bala nga tigulang nagligad Action Marlon, nabala ko nung ko nagainit kag nagaulan, may ara ko nung ginakasal ko nung atikbalang. Oo. Ang pagpati sa mga tigulangan, may ginakasal ko nung atikbalang. Oo. Sinagligad to, pag 2,000 total lunar eclipse, ginasiling nga damo mabulagay. Abo mo na. Daway masag may nagbulagay, pangin na nagdugang pa to. Ang iban to ganito to. Matsagan ko ya do dito pa nila ginsabat ang lalaki nga nagapangalihag sa ila. Nagbagian ka rin nagsuli. Nagbangian. Pero gali kayo na mga pagpati man blan sa mga katigulangan sa una, no? Pero gali kiti ginarespeto taman mga pagpati sa una. Oo, araw man nagyapon aksyon na red, may aragyapon sa nagapati na. Ang power interruption nga kay kon maghambal ta burnout nagkakuan bla. Lain matian, no? Power interruption lang para at least daw mag-an sa palabatidan. Yes. Para sang schedule nga alas 6 to alas 7, may isa ka oras ka schedule action na red. 6 to 7 a.m. kag 3 p.m. to 4 p.m. tagi sa isa ka oras lang at lang atis areas affected ti dragapon sa Bacolod Alihis 69 kV transmission line. Canlaon View sa Division Tanduay proper Blooming Street. Binamangkot rin sa ito nga Facebook Live Action Marlon, dala bala sa power interruption ang Barangay Singkang Airport? Sa Singkang Wala sa... i-check nila sa kwan sa FB page mismo sang Seneco Action Red kay damo-damo di ho. Damo-damo di ni tanim may isa ari ho. Golden Field Commercial Complex, Magsungay, Henrietta Village, Airport Subdivision. Ati dalagid magsungay. Kalong-Kalong, Villa Esperanza, Palmas del Mar, Orient Marine, Dalagid. Villa Servando, Golden River Village. Ati dalagid sa Action Marlon, kiti magsungay, tapos dito sa may, ano to ganing isa to? Henrietta Kalong-Kalong? Village. Oo, Kalong-Kalong. Dala. Okay, ready. Ang 6 a.m. to 7 a.m. kag 3 p.m. to 4 p.m. sa Rasaling Tada. Diba na? Hacienda, Jovilanos, Binitin, Candungon, Cancelayan, Murcia, Don Salvador Benedicto, Bilog, whole municipalities of Murcia and Don Salvador Benedicto. 6 a.m. to 7 a.m. kag 3 p.m. to 4 p.m. Isa lang ka oras ng power interruption, 6 a.m. to 7 a.m. So pagkahapon may 3 p.m. to 4 p.m. pagid. Okay. Do di sa masilig naton nga daw straight gid sa gin-mention mo kagaina, so bali do isa ka oras tapos balik naman may power interruption naman karon sa hapon 3 to 5 daw mo na. Oo. Okay. Ato yung una ginaw
tawag naton ti 6 a.m. to 4 p.m. gito ya. So mana preparar para ganar no, para hindi mabihangan sa ulihi. Nan, correct gid. Preparar sa kadulom, kapaang, aginot, kainit, kagkaulugot. Gikan sa Patrol with Action, Nixon, Tahom, Action, Marlon, Hinovaya, oras sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa pinakauli dire nga update sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. So muna, kita subungan na makabatsyag sa power interruption. So, ganit kung kumudra may ara sa mga frozen food. Siguro, kung pwede man lang hindi taanay pag-abrehan dira ang freezer nga section dira sang aton nga refrigerator. Himuon talang anay, di ba? Para preserve dira ang inyong mga frozen food. Kaya syempre, ang aton dira nga tubig, ano? Kaya ti, sumuparadaan nga matyagan ko kung mga alas 10 ang aga, alas 11, do atong alas 2 ni isang hapon nga init mo, no? So, dapat gid nga mag-inom kita sa madamok nga tubig. I-ready dira ang aton mga kuyab. Kaya ina, magamit naton sa hindi madugay. Mamanual kita anay sa pagpahangin sa aton nga lawas. Para mahagan-hagan naton ang kaginot dira or ang kainit na ginabatsag sa aton nga lawas. Kag syempre, isa pa yun kuno sa pamaagi mga kaaksyon nga matahaw ang kainit kag kasakit sa aton nga ulo. Dapat hindi kuno anay magpasaway ang bana sa ilang asawa. Sana all ano? Sana all loyal. Anyway, mga kaaksyon, ang Bacolod City, ang isa sa masilig nato nga mahilig magkaon, di ba? Siya nga inasal nga manok. Amo nang aton specialty nga isa sa mga ginakanto diri sa nga iban nga mga tawo halin niya sa Luzon or sa Mindanao dira, di ba? Makadto tas Bacolod. Way labot sang una, di ba? Kati because it's pandemic, wala anay selebrasyon sang Mascara Festival, di ba? Pero sang wala pa ang COVID-19, kag magkanto ya mga tao dito sa Luzon kag sa Mindanao, magkanto diri sila iya sa Bacolod. Isa sa ginapangita nila magluwas sa piyaya, amo iya ang chicken inasal. Wow, di ba? Pero mga kaaksyon, di ba la kung magsugba kadra sang manok kag maaso, nagatapik ini sa aton nga bayo. Pero according sa isa ka eksperto mga kaaksyon, may ara sang pamaagi para madula inang baho sang aso nga imo dira nga ginasal nga hindi mo na dapat paglabhan ang imo nga bayo. Wow! It's magic! Kamo bala mga kaaksyon na kabalo sang actually do trick man siya. Pero ginahimo ini isang mga eksperto sa iban nga pungsod. Kay manti hindi malang diri sa Bacolod, hindi malang diri sa Pilipinas nga mahilig bala sa barbecue. So sa Australia or even sa Europe or even sa US mga kaaksyon, ang mga tao dito mahilig man sa ginatawag naton nga barbecue party nan. So paano bala madula ang baho sa imo nga bayo kung ikaw ang naga-barbecue nga hindi mo na dapat labhan, labi na gid kung malain ang tiyempo nan. Budlay magpanglaba kung kaisa ano na balang may ara sang bagyo pagkatapos dula blatsan sa kabagwa dirang adlaw nan. Ano balang paghimuon mo? Pero again mga kaaksyon, lain gid ya kung ginalabhan naton ang aton nga bayo ha. Ang aton dirang jacket nan. Si Dejan Dimitrov, ang isa ka cleaning expert kag founder sang Laundry Heap, ang nag-share sang simple tricks para dulaon ang baho sa bayo kung ikaw ang naga-barbecue. Umay naga-barbecue dira kag nagatapik ang baho sang aso sang inasal nga manok o ano man dira mga kaaksyon nga inasal nan. Naga-barbecue ka bala tapos gulpila naga-aso ano kay banti do kanami kuno sa nga selebrasyon mga kaaksyon kun maaso dira ang inyo nga balay nan. No? Do ka festival bala?
matsagan mo do may dako nga kaging grande nga selebrasyon daw mo na mga kaksyon ano. Aso, the more madamol ang aso, the more nga malapad ang malabutan sang aso sang barbecue mo. Nagasadya ko ng inyong lugar, di ba? Arya, para madula ang aso dira or ang baho sang aso nga nagtapik sa imong nga bayo, hambal ni Dejan Dimitrov nga isa ka cleaning expert. Ang imo nga bayo kuno ang steam nimo or ihalay mo dira ano, ihalay mong bayo mo tapos sa idalom may ara dira sa nagabukal nga tubig. Kay manti ang nagabukal nga tubig tapos di ba do naga-evaporate ini siya. Ang ginakakas niya sini ang baho nga nagtapik dira sa imo nga bayo or ginakakas sini ang mga elemento nga nagtapik sa imo nga bayo nga halin sa aso nga imo dira ginluto nga chicken inasal nan. So makita no dira hindi man sila ginapalaway-laway takabo sa chicken inasal. Kundi, inabalang ang baho sa aso, kiti mahilig kita diri, di ba? Sa Bacolod nga mag-chicken inasal. Kung diri sa Bacolod mga kaakson, kung diin kaya magkanto kada hapon makita kadiri at chicken inasal, di ba? Kay manti sa Bilonga, Pilipinas, ari sa Bacolod ang pinakanamit nga chicken inasal. Di ba? So, mo na mga kaksyon, pero kung maglagaw ka naman dito iya sa may Pangasinan, ay nakakanto ko to naglagad sa wala pang pandemic eh. Dito nakibot ko ya, kadris ba ko ulod sa aton maglibot ka, may makita kadiri nga mga kwan, di ba? Nga mga chicken inasal. Dito naman iya, bangus inasal makita mo. Kibot ko ya ula. Ula isang manok diri nga inasal ya. Kalabanan dito ya mga kaaksyon, mga kwan bala, mga bangos, may boneless, may ara ba na inabalang ginasal nga bangros, basta anything dira, pero bangros makita mo mga kaaksyon. So amo na ang isa ka pamaagi steam nimo ang imo nga bayo. So ihalay mo dira tapos sa idalom may ara sa nagabukal nga tubig. Ikaduha diri mga kaksyon, ibutang ang imo nga bayo sa plastic kag butangan ini sa baking soda. So itinir ini overnight. So amo ni siya ang ilang ginahimo dito ya sa iban nga pungsod. Pero mga kaksyon niya sa Pilipinas usually ginagamit naton bilang deodorizer or absorber mga kaksyon sa mga baho bla kundi ang uling ano kun may ara ka dira maginabutang sa imong refrigerator gibutan ta may isda kag pagkatapos may ara pagidira sang baboy do nagasamo na bala may utan pa nagdagasamo ang baho dira sa sulod sa imong refrigerator kag hindi mo gusto nga ang baho nga na masulod sa ginabutangan mo sang tubig nga imo ginainom nan. So usually ginahimo sang mga Pilipino is butangan sang uling nan. Kag gina-absorb sini ang mga malain nga baho dira sa imong refrigerator kag hindi mo gusto nga pati ang tubig mo amo ni ang baho nan. Kung galing kiti, ini kuno epektibo man sa Pilipinas, kung hindi kaya manglaba, ibutang mo yung bayo mo dira sa plastic. Kagbutangan mo dira ya sang uling. Ang problema lang sina, nakuha man tuod ang baho sa bayo mo. Ang problema, ang bayo mo damo naman sang taping, di ba? Damo dira sang uling, igko sang uling nan. Kag syempre, ang ikatatlo nga instant nga pangkakas dira sang imo yang ang baho dira nga nagtapik sa imo nga bayo halin dira sa inasal magbutang sang perfume of course di ba perfume o homemade fabric freshening spray nan sprayan mo ang imo nga bayo dira nga natapikan sang baho sang imo paborito nga chicken inasal. So, amo na mga kaksyon, ang mga simple tricks sa ginpagwa ni Dejan Dimitrov nga isa ka cleaning expert. Grabe galing mga kaksyon, ano? Kung na-steam mong bayo mo dira,
nagapabukal kada bisang tubig, madula gali ano ang baho dira iya sa imong nga bayo ano. Ina kung hindi ka magpanglaba, kay syempre isa man sa mga rason ko nga ang hindi ka makapanglaba, kamantay may ara sang bagyo ano. Hindi dasig magbala imong nga bayo. O gali kiti sa liwat mga kaaksyon, lain gid ako ng bayo ang ginalabhan. Magluwas ka makakas dirang mikrobyo. Matinlo ang imo nga bayo, syempre, mangin mahamot man ang imo nga bayo. Galaki kung kaisa, inabalang kung wala mo ginbutangan sang fabric conditioner, ginhabahan mo lang tapos ginhalay mo dira, wala mainitan, may ara gid kung kaisa nga baho, di ba? Nga daw ginigdaan bala sang ido na. Amo na kung kaisa ang mga problema sa mga tao kung hindi mag-init. Sa mo na mga kaaksyon ang aton nga balita nga pampamukaw nga huwaw! Huwaw na huwaw! Thank you so much! Anyway mga kaaksyon, ako mo dira may sa mga jokes na pwede gid nga i-PM diri sa ato na pangitaon nyo lang ha dira sa inyo mga Facebook Red Salgado or hindi gani mga kaaksyon i-PM nyo Aksyon Radio Bacolod or i-text sa aton diri bag-o nga text hotline 0963-757-0874. Ari mga kaaksyon, magatambyaw lang kita ha siyang makadali diri sa mga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Ari ginatamyaw naton sa liwat si Melvin Solidarios Abdo. Happy Sunday morning to Chay Ina Disendario of Baguio City. Mga pita, Action Red, thank you so much Melvin. Also, hi sa kay Remar Gicano Haliasgo. Good morning, Action Red. Monitor kami diri sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. O, nagligad na kanto ko dira ha. Hindi, sa may biak na bato ko nag-agi, gali ano. Damo-damo na kapihan dito sa may La Castillana, no? Kag syempre, dira sa may Kabakungan, dira sa may Kambagting, ara dira kon mga pamilya ko sa kay nung June, kag syempre kay nang Lori, sa kay Chad dira, isa dira ka mayong aga sa inyo. Kag syempre, ginatamyo ko man sa isa ka mayong aga ha. Si Cynthia Salgado dira sa may La Carlota City. Sa kay Manong Bitoy dira, isa ka mayong aga sa inyo tanan. So, good morning, Action Red. Monitor lang kami diri sa may Sitio Lupa. Good morning from Remar Gicano Haliasgo. And also, hi again kay Vanessa Mayo. Good morning. Also, hi sa kay Elmer Itones Regalado. Good morning, Action Red. Monitor kami diri sa programa mo from Letex Market, Fairview, Quezon City. Grabe kalayo pa. Dra sa Guruga Ubra, di ba? But from Bacolod. Good morning man sa kay Toto Baron, kag George Gargasiran. Good morning, Action Red. Kag Aria Pilton Lipura, good morning, Action Johnny. Kapamati kami diri watching live from Pasay City. Thank you, Pilton Lipura. Grace Foss, kamusta all? Okay, alas 11:24 kuno sa ilad ha. Sa kagabihon here sa Amon, Land of the Midnight Sun. Thanks, kamusta all? From Grace Foss. Thank you, Grace. Box Espaniola, good morning. Live here sa Isabela, watching live. Melili Olego sa Lamar Gid Inday Jinky. Salamat guro. Sa Lamar man eh. Good morning Inday Jinky. Okay, Melili Olego. Alright. Kag syempre sa liwat ako kamudra may greetings komento lang kamudra sa itong Facebook Live. Okay. You're welcome. Always Vanessa Mayo. So anyway, ari ang mga jokes nato nga nabaton sa nagligad. Ari na mga kaaksyon. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw nagkanto si Johnny sa karinderya ni Inday para magkaon pero natingala si Inday kung nga wala gid siya nag-order sang rice. Basta nag-diet si Johnny ano? To her she begins to sing. Sir Johnny,
natingalag gid ako nga puro lang sudaan naging pang-order mo. Pero may isa ka rice, wala ka gid nag-order. Ano abi, kay nagbulagay na kami sang asawa ko eh. Ano? Nagbulagay ka mo nga dunga sa imo nga asawa? Wala ka na tayo nag-order sang rice? Kag agin kaon mo ho, tulo ka bala? Pinrito nga isda, chapsoy, tinulang nga manok, kag bola-bola. Yes. Mas ma-enjoy ko ginitanan, abi, inday eh. Sir Johnny, ano ang koneksyon sa hindi mo pag-order sang rice kag sa pagbulagay nyo sa imo nga asawa? Tak-ana ko magkaon sa puro lang rice. Ano abi kay ang asawa ko, di ka balo magluto sang sudan mo? Amo na nga, nag-enjoy naman ako sang puro na lang tanan sudan. Okay, fine. Whatever. Thank you so much, Christine, sa iyong mga joke. Hindi si Christine, taga Barangay Bata. Madamo nga salamat. Isa kaadlaw nakita ni Johnny si Rugo nga ginagisi sini ang iya nga picture. Oh, Rugo, nga ginagisi mo na iyang akon nga picture yaman? Ano abi kay? Ginubiya mo si Inday, Johnny. Rugo, let me explain please. Johnny, sakit sa gilibo mo. Manhid ka gidya. Wala mo gidin pinsan ko na no. Kung ano man sa akon, kung ano man ang mabotsagan sa pagahinimuon mo. Pero Rugo, wala gid ko iya kabalo nga ex mo gala iya si Inday. Ti amo to ginubiya ko siya, Rugo. Hindi niyang buot ko silingon niya, Johnny. Hindi. Naglibog ang ulo ni Johnny. Kay ang abi niya, naglain ang buot ni Rugo tungod kay ginubya sini ang iya nga ex-girlfriend. Kung wala naglain ang buot mo, kaginubya ko si Inday, sa diin niya naglain ang buot mo isa ako niya Rugo. Ari, Johnny, oh. Kapila to na kaginsakop syudaan sa paniaga. Gintagaan ta ka-load sa imong nga cellphone. Ginsakop ta ka milk tea. Pero wala ka gid makabatsag. Manig ka gid, Johnny. Manig ka. Ano? Anong wala ko mabatsagan, Rugo, man? Nga naluyag na ko sa imo. Gusto ta ka manginubyo, Johnny. Ispadahay, ma. Thank you so much, Tonton, sa ibong nga joke dira from Barangay 23. Thank you! Isa kaadlaw na abta ni Johnny si lolo niya Labron nga may ginagisi nga papel. Puro gisi aday sa mga aga ba? Gisiod ko ini. Ulo, nga ginagisi mo na iyang papel ya? Pabailan ko bala dyan eh. Balipayon ako ang ginagisi ko ini. Sunugod ko pag hindi para intense pag hindi. Nga, ano nang ginagisi mo luhaw? Ginagisi ko ang akon nga medical certificate gabay masakit ako ko na. Hindi na ako ko na pwede mag-umramis ka diin nga kumpanya. Kang dali na lang ako ko na mapatay yan eh. Sus, nga ginagisi mo na iyang imo nga medical certificate ya, lo? Sige lang bala dyan eh. Kabalo ako sa ginahibo ko. Kung magisi ko na ini kag masunog, wala na siyang ebidensya. Kundi, baka pangitan ako na yung isang umra kung wala ebidensya dyan eh. Mahay, wais tuod si lolo.
Thank you so much, Robin. Dira sa Barangay Takuling sa imong mga joke. So, gani mga kaksyo ka mo dira may rasang joke, i-PM nyo lang sa Red Salgado naton nga account. Hindi maghuya-huya. Tayo na pagkabasahon naton mga kaksyon. Sa liwat, ari pahabol lang sa mga nagkomento, nakita naton greet lang lihog Noel Amar, Alex Monteza. Thank you so much from Vanessa Bayo. Kay syempre, ang ulihin man diri si Melvin Solidarius Abdo. Obladi Oblada, nice song. Thank you so much, Melvin, sa iyong mga komento, ha. Kay syempre, mga ka-aksyon, don't forget to like and share ang aton nga FB Live. Good morning, Aksyon, Radio Bacolod, watching from Kingston, Jamaica, from Bob's the Second. Robert Roma, good morning, Action Red. Madamo nga salamat. So sa liwat mga ka-aksyon, madamo nga salamat sa inyong pagbantay kag pagtanaw sa atong Facebook Live sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Ini sa liwat sa Action Red Salgado, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon